sa apin ko, para sa panuwa ko, para man sa inyo. Kaya atin nga gusto, doon nga progreso, buksi dalungan nyo, pamati ko. Ang panday nalipay sa grasyang nadyutay, paglaong naglabay sa mataas ang bantay. Kayan bro, minsan sang naming nabalay ang iyang mahandong kabuhi na tawa. Pati sa pulangan, hubog sa bailihan ang ako nga abiyan. Kadamos ang gastos, ang bilin sintimos, kwarta nga nag-agi daw wala sang tulos. Ang lima kagatos, ugat sang pag-antos, iya ka imulon, hindi ba matapos? Tapos ang halalan, tawag si Kapitan, wala nang makita na to na nagdalagan. Tawagin bayan, papugin kaliptan, abi ang maalwan ang mga hakaban. Bisan wala bagyo, baha sa mga baryo, guba ang merkado, wala pa sustento. Paano na ang tao? Paano ako? Kung sala nga santo ang inyo ginbuto, sila tampad ng takap sang manggadalin sa aton palad. Kung may kalamidad, tulog sa ton syudad, kung nagsyempo mayan, bugtaw pro na tamad. Hindi ka ulipon sang mga butikon, ang pala aputon aton amin saron. Tarong adalanon ang aton pilion, kag ang banuan nato ang madinala.